Hello, mabuhay. Hello, Papa Prince. Hi, what's your name? My love, Papa Prince. Ano? My love. Wow, my love. Basi masalaan nga doon akong tawagon ta ka, my love. Teko, my love, tawagon ta ka, my love mo man ka? Oo, Papa Prince. Oh, wow. My love, may problema ka? Yes, Papa Prince. Sige, Namugin. babe. Isa lang nga kulbaan mo to sa imo. Sige, how old are you, my love? At 27, Papa Prince. Sige, let's talk about it. Ano na ka, adjust ko na ako nga tingog. Ang imo nga tingog, ikaw ba, Ay, medyo gamay nga, ano. Ay, kanami lang. E. Ay, kanami ka sexy sa iya. Damo naman naghulugot ilang. Madal ko mo. Oh. Gusto ko namit-namit nga. Magsabat. Mas mahambal ko nga. Sabot ka ho ha. Sa pagit. Kanami lang. Inapakadlaw talang ka tayo. Nagkadlaw ka na gani. My God. Papa Prince, pwede ka pa utwas? Papa Prince, pwede ka pa utwas. My loves, talk to Papa. What's your problem? Kay Pang, ang akong balabayaw, Pang. Bayaw! Lalaki o kon babae? Lalaki. Patay tadi ha. Ano? Wala ko kabalo kung anong problema yun sa akong Pang, mayo man ang ginapakita ko siya. Pero nga, ginapakalain niya ko di sa palibot. Talaga. Karoon ka na. Kasado ka? O kon married? O kon live-in? Married. May mga kids na ka mo? Isa pa lang. Okay. Dini mo ba nasubong? Naglakat siya. Naglakat siya? Nagubra. Abi ko naglakat lang sa budlay na magabagang naglakat lang sa basi kuging na karong kag ni kalabot lakat. So na istoryahan niyo na sa bana mo? Nung ginhamba ko muna sa bana ko kay wala man lang siya may ginahimo. Nagalumon ka mo? Ano pa? Nagalumon ka mo? Nga Hindi, may ara kami balay nga amo. Ay, okay. Like for example, ang balibe, istoryahan tara bala mo ginaano ko ha, my loves, ginatanaw ko kung ano ang levels ang iya nga pagka marites. Balan mo, kung may marites, babae na, may ara man lalaki, Mariano. Balamang Mariano, Maria, mga maninigad ba na nga mga lalaki, Mariano. Mari, ano na? Kung marites, Mari, ano ang latest? Kung lalaki, Mariano. Mari, ano na? So, ikaw be, ano nga klase ka, nga daw ginabantayan niya, ka daw kadahulag mo, ano mo to? Nang ambot na problema yun Pang, kay guru, kay wala obra, amo na problema yan. Pero hindi man bot silingon kay wala obra, inyo na problema sa mag-asawa mo kung ano hindi. Pero ano ang may usually mabatian mo sa mga palibot mo nga ginalibakya ka? Ano na ko na ang naging paref ko be nga sudan. Ikaw nga may ginparep ka, wala ka mo nagbakal rep ha? Ay pa kami pang sang git bago pa lang natukod ang balay namon bala. Okay. May rep ko to sa balay, baligya ko lang sa inyo, 5,000. Tapos, may freezer man to sa nanay, way good to ganay ginagamit ni freezer ni nanay, mahal to bakal nanay mo, tagpila to bakal ni man do 40,000 to mo, insudlan niya lang sa mga bag. Tapos, ano dayon? Di kay amo na ko may ginapares ko ng sudan, ti ambal na, ambaya, ginapalaktay, bala pa nga ginakwa yung sudan. So, dayon bala na ko ng mga kig ko. Doon bala pang, doon ka lain sa buot ko. Why man, hindi man big deal sa akong pang kung kaon niya daang sudan ko. Pero, nablang sense nga, pamilya sa sangbana, kung doon ka lain lang, daw ginakabugal ko sila, pero ginapakalain niya ko sa iban. Pero muna problema kasi sa tutuod lang, no? First things first, no? Bilang isa ka misis, no? Bilang isa ka asawa, how you wish, no? Kung ikaw ang asawa, how I wish nga kumpleto man tani akon gamit, no? Tanawabla sa ultimo nga rep, ginalibak ka sang imong bayaw, no? Mga mamo na bala. Kumbaga whether you like it or not, ara ang formula sang ginatawag nga hisa, no? Like ginalibak ka nga hindi ka mo makarepaw nga dili ka mo sa amon pagka-freezer amo na bla. Gets mo ang punto ko? I know. Amo na pamangkot ko nagligad blood law. Amo na my love amo na nagligad adlaw pamangkot ko bla nga ano ang ara sa piyak balay mo nga gusto mo may ara ka man tani. Something like that. Ikaw nga bilang isa ka asawa, especially kung bago lang tukod ang inyong balay, I know for a fact that how you wish
nga tani kumpleto man kamo sa appliances. Sa tutuod lang te sa ultimo nga pagkaon lang na iparep mo, butangan pa nila sang isyu. Pero matsag ko kursunada ka sang imo nga bayaw mo. Matsag ko lang gid day mo. Matsag ko lang gid pila edad sang imo na nga bayaw. Nataon to pa. Na 22. pila? 22. 22 may asawa na sa Waay pa. na diri naman gasulod ang ginatawag nga porn hub mentality. Porn hub. Matiyag ko, ang bayaw mo na, gatanaw na porn, tapos makita yan ang mga, ano bala, ang Bang Brothers, bala nga, ang sa porn, bala nga, ang asawa, sang iya nga, utod, ginabalbal. Matiyag ko, kursunada ya kaday. Can you describe me yourself? Pwede mo ma-describe? Describe. Ano height mo? Ang nababuho. Hindi, ang height mo, napamangkot ko. Ano height mo? 5'2". 5'2", te. O, tamo, 5'2", bisan isa lang bata mo, pero matiyag ko, siksi ka pa, subong. Ha? No? Dako, gamay, titi mo? Ano ka? Gamay akong dako? Pupsi? Ang ano? Ang titi eh? Dako? Sakto lang. Sakto lang. Ano nga sakto? Daw soft drinks? Daw botelya ng soft drinks? Ano? Siksi? Medyo. Medyo. Bisan may bata na, no? Pila edad sa bata mo? 1 year old. Matyago dahil sa akon lang nga pag, sa akon lang na nga pag-analisar, ang imo na nga bayaw, kursunada ya ka na, galing hindi na sa kabalo, kung paano, kag ginapaupok niya lang na sa iya nga kainit sa imo, pati ko bla, may mga lalaki nga mo na mo, nga hindi sila kabalo express sang ilangan na batyagan. Especially nga te, bayaw ya ka. Bawal na, pero hindi sila kabalo mag-express ang ilangan na batsyag. Iba niya, ginapaupok nila sa kainit, ginasupladuhan, ginamaldituhan. Gets mo? Careful ka da. Especially, inabla nga wala ka sang sala, tapos ginapapatuan niya ka, ginaisyuhan niya ka, delikado na sa tuod-tuod lang istorya. Ma-agree na sa akon ang amon nga station manager, ang Mr. Ratsada sa radyo sa 1323. Sir, naka-YouTube na, gina-promote ko na sa mga OFW. Sa mga OFW nga gapamate. Ang FM, Barangay FM 93.5. Ang AM, Super Radio 1323. Ini ang balita. Sa aga, alas 8:30 hasta alas 10:30, Ratsada sa radyo. May live streaming na sila. Pwede nyo na ma-check sa Facebook. Pero kung wala, may ara gina sila ya, hindi pwede nga wala, sir, no? Ratsada sa papa. Live tayo, sir. May Facebook live tayo. Siling ko gani, dahil halong kagid, halong kagid. Amo naman, bal ko say, first, careful ka. Kay base may ara sa yang, ganina, maitom nga balak. Yes, Tandaan mo, you listen to Papa Prince because sa point of view sang isa ka lalaki. Especially kung mga simple nga bagay bla, dayon himo issue. Hindi na sa may saon. Kay te ano bisaan niya sa imo. Galing matsyag ko kursunada ya ka na. Basta kung magsakto gani akon nga panagupnop sa ulihi, tawag mo di sa tukto papa ha. Mamagabaw Papa Prince insakto gid ko ginapantasyahan ko sang bayaw ko insakto kagid mga mamo na ha. Panglak ka permis ang imo nga portahan. Ang mga dingding mo na tan-awon mo basi may buho na ha. Ang CR mo basi ginbuslutan na ha. Yes, Balan mo ang kamanyak kag kadimonyo sang isa ka tawo wala na ginapili. Ha? Bisan bayaw mo pa da. Bisan kung sinoda halong kagid. Amo lang namambal ko sa imo, labi na gid kung wala na pirmi ang imo nga tatay. Ang tatay ang imo nga bana. Balaan mo kung paano abots mo kung paano ma-check ko nang ang imo nga bingdingding o kung pader may buho. Bala mo hindi? Hindi. Amo ni ho, kung mag-amo ni kani, mate ka mo da kay kaagi ko board sa una, ginalingling ko ng boardmate ko. Amo ni ho, kundi adlaw ni subong, adlaw mag-init-init, bladay mag-init, bala ko ni masulod ka sa CR. Okay. Pag sulod mo sa CR, abrihan mo na ang suga. Pag abri mo na sang suga, kundi magsulod ka sa CR, kung patay pang suga, dulom na mo, di ba la? Okay. Pero pag sulod mo sa CR, pag abri mo sang suga, pag kundi masanag na dayon, di ba la?
Tapos, pag uba mo, kung nabi mauba ka, tapos, gulpihon mo patay ang suga. Gulpihon mo patay suga. Kay malusot gina ang silak sang adlaw sa buho. Malamang iba niya nga gapanglingling ang buho na ginatabunan na nila. Tapos kung makitaan kanila nga kanto ko na sa CR, ginabuksan nila. Pati ako, nahimo ko na nga style. So, pag sulod mo sa CR, abrian mo suga, pag uba mo na gani, gulpi patsa suga. Kay makita mo da kung may sila, gasila nga malusot ginaya ang sadag sa sagwa. Agre, bot si MM ka pamati, hindi ko ma-agree sa akong si MM. Okay? Tawagan mo ko diliwat ha, yung kaso per kaso ha. Basta mambal ko sa imo. Halong gid. Ha? Thank you, Gitang. Basta importante may mapautwasan ka sa problema. Ha? Ang bata mo na patitian ha? Kasi nagutom na na. Isa pagid. Kung magpatiti ka sa imo nga bata, hindi ka magtubang sa bayaw mo. Kung magpatiti ka sa bata mo, pribado. Ha? Okay? Bala mo damo sa mga manyak, mga demonyo, bala nga, why na sila labot, yung makatikita lang sila sa titi, ginaabot na sila sa ilang pagkademonyo. So kamo nga mga kapatiti, mga breastfeed, kung magpatiti gani kamo, dapat private, sulod kamo sa kwarto nyo, sulod kamo sa sala nyo, nga kamo lang kagwala sang iba nga makakita, tandaan nyo na. Kaya ang mga lalaki, labi na gid ang mga manyakis, kay mga demonyo, wala na sila labot. Basta pagkita na nila sang titi na nga kapatiti ka, gamanyak na sila dayon. Tandaan mo na ha? Yes, po. Okay? Kakadla ko lang pero tutuod na. Oo, po. Ha? Okay? Yes, po. Ay, nako daw. Ako yung nakiluan sa imo. Basta tawag-tawag ka na sa Tukto Papa, ha? Okay, pa. Thank you, Gitang. Bye-bye. Ay, nako. Ang kakulbaan, mga. Pati ka mo. Karoon lang ko mangkot, ha? Karoon lang ko mamangkot. Kung ano na pamangkot ko.